Secretary Ben Jokno. 4-piece nga programa kinahanglan sang fine-tuning sunod kay DSWD Secretary Tulfo. Sa balita international, public holiday gindeklarar sa Saudi Arabia karon nga adlaw matapos ang maragtason nga kadalagan batok sa Argentina sa nagapanahon nga FIFA World Cup. Sa balita sa sports, defending champion France ginpierde ang Australia sa Group D match sang FIFA World Cup. Balita entertainment, Taylor Swift hakot awards sa American Music Awards. Samtang sa balita special, ato naman pag-istoryahan ng mga maswerte kag malas na kolor sang wallet. Maayong aga Bacolod, mga gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 23, 2022. Ang inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Ang saya ng Pasko. Merry Christmas. Good morning na liwat mga ka-aksyon and good morning Action Doors. Good morning, Action Boy. Kaya sa mga ka-action tao, why are you laughing? What's funny? Magakulan di parahan galing nga mga pusod. Oy, it's not labasing the pusod. It's not labasing. Magulang ko di para. Lakalay. Situlat. Alain, boy, di. Nga na imo galing ang gilasok-sok galing daw Crop as top. usual. That's what we call crop top. Daw tatlo kami log panyo. Ako na siya mga ka-action, no? Okay na. Okay na, Action Boy. May galing agwa. Pertindugo mo na yan. May galing agwa ang puso da. Wala, gin man. Dugabog na, nagaling akong tiyan, no? So, dugay-dugay, Hindi pag-iduot sa lamisa. Iduot. Galing ka kasabi. Sige, good morning na dira sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook, no? Please like, follow, and share sa aton nga FB Live, no? Ara gyapon sa aton si Bigot at naton Phil Alon sa Gaya, nagaupod sa aton. Kag si Rochelle Evangelista. Ari na ko baligyaan. Ara na sagli ko sa iya baligyaan. Gali sa Gimaras mo. Okay. Sa Gimaras, nakapauli na siguro. Amot kong gindala niya tapaho, Ate, amo na dang di sigurado. Siguro kung gindala niya tapaho, sigurado, agyon mo ginay. Wala ka lang, ikaw na yun wala. Si Action Boy, agyan niya gina ako nagdala ka pa ako. Oh, bisan ano ka sa ako, bisan, guba pa na dagdalan. Hapitan niya gina. Nakalain si Action Boy. Amo ka nagali. Ang dalan gina to, ginaubran ako. Ginaubran da mo. Makuha lang ko yan, mabaking ko dahil ka magbalik. Hapiton, literal nga hapiton lang yun. Sige. Kay Sol Lama Barnatsa. Sawanika. Nice green crop top ko nung Action Dore. Thank you so much. Yes. Ano galing nga green na siya? Avocado green. Avocado green. Do karami si mo butakan gatas blakag timplahon. Alakalain. Dalang kita. Si Teresa Linakayaw is still with us. Action Boy, ang nabalang ko Action Boy, ang Bangkok bala. Hindi na siya kuno Bangkok sa una mo ang tawag sina. Kung magkanto kada kuno sa hindi sa Bangkok, Thailand. Thailand bala. Ang tawag nila sa una, nalipat ko na may nabasahan ko na mong ano na siya do ka wait lang, i-crepe, basta daw crepe something amo na. Mas ma-appreciate na ko nila kung amo na ang imo da gamiton nga pag i-search ko bala ang ngalan gisa na. Antes nag-Bangkok, Thailand. Ano ako na sa una mong kay perti akong krongtep nan, krongtep. Krongtep. Oh, kaysa una Action Boy laba-laba gina ko nung name sina nga may meaning na siya. Tinggal kay hasta nga gin isla nila. Sino man imo sa Bangkok? Ba siguro nakakadto sa Philippines. Si Miss Sol bala ba si kabalo ni si Miss Sol Lama Barnat. Ba siguro nga krongtep sa ang bal ni Miss Sol krongtep. Krongtep. Oo. Sige. Kay lawig gina ko sa Action Boy mong kudo ka krongtep mahan ka kon amon ra lawig. Oo, basta. So may meaning na siya. May meaning siya do ka city of do ka mama na So siya. bagay Bangkok lang sa kwan Tantol. Standby na sa mga balita lokal.
Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak ng alas 7. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginpasiguro ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga wala sa gihapon sang dinakpanay sang traditional nga jeep nga wala sang prangkisa umpisa subong adlaw Miyerkules. Ini kasunod sa pagtakop sang una nga 15 diyas nga moratorium sa dakpanay sang LTO sa piyak sa magpatuman sang modernization program. Si Benitez ang liwat nga nagsapol kaupod ang tiglawas sang LTFRB, LTO kay iban pa sa City Mayor's Office kahapon sang aga Martes. Sa interview sa media, ginpahag ni Benitez, iya ginapangabay ang mga traditional jeep nga magrehistro sa gihapon bilang pribado para matagan sang interim service halin sa LTFRB o kon Provisional Authority. Luyag sang alkalde nga maproteksyonan man ang riding public. So kay Benitez, iya pangabayon nga kung wala pa na-deliver ang mga modernized jeep, pausaron lang sa gihapon ang mga traditional jeep. Ang siyudad sa Bacolod ang may ginaprubahan nga 1,099 ka modernized units sa 24 tanan ka mga rota, apang may 5 pa ka rota nga wala pa sang takers. Ang ayo lang sang LTO, nga tanan nga mga vehicle should be registered. Kaya di ka kadlagang kung wala ka rehistro. Right? So, miskin private sila, pag-register private, matagan sila sang interim service, wala problema. Ginklaro ni Attorney Gaujoso Kidospan, Assistant Regional Director sa Land Transportation Office, ang reinforcement lamang kaupod ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB angot sa delinquent registration sa pribado kag pampubliko nga salakyan ang mandato sa ila. Suno kay Kidospan nga ginhold anay sang LTO ang pagpanakop sang mga salakyan samtang ginaplastar pa ni Mayor Albi Benitez kag LTFRB ang mga parameters angot sa implementation sang modernization. Dugang pa ni Kidospan strikto nga mag-operate ang LTO sa pagpanakop sang wala rehistro nga mga POJs bungod unfair ini sa mga pribado nga salakyan nga nagaparehistro. Palayag ni Hidospan nga nagsapol man sila kaupod si Benitez, Attorney June Altura, spokesperson sang LTFRB 6 angot sa transfer plan kung paano ma-refine ang numero sang unit kada rota kag interim unit kada rota. Ginpasalamatan naman ni Sentrong Samahan ng mga Super at Operators Negros o Conestone si Secretary General Junjun Diases, si Bacolod City Mayor Albi Benito sa ginhimo sini nga pagpakikistorya sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board agon niyoon ang pagpalawig sa pagpangdakop sa mga PUJs nga wala sang prangkisa. Sa interview sa aksyon na hotline, ginpahayag ni Diases nga dako ini nga bulig sa ilang nga operators amuman sa mga drivers ang traditional nga jeep. Sunod pa kay Diases, sa piyak nga wala pa sang anunsyo si Benitez kung tubtub sano ang moratorium, apang sa iya ihibalo magalawig ini sang 6 ka bulan o kung tubtub Mayo 2023. Naibaloan, buwas nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 23, matapos na ang 15 ka adlaw nga temporaryo nga pagpauntat sa pagpanakop sang LTO kag LTFRB sa mga traditional nga jeep nga wala sang prangkisa. Ginahulat pa sa Bacolod Local Government Unit ang specific nga guidelines ng DILG angot sa clearing operations sa mga illegal structures. So kay City Administrator Pacifico Maghari III, may mando na pero ila pa ginahulat ang guidelines. Sa karon suno kay Maghari ila ginaaktuhan sa tion nga may reklamo nga magdangat sa syudad. Madumduman damlag lang nagpatigayon sang joint clearing operation ng Bacolod Traffic Authority Office kag City Legal Enforcement Unit sa mga illegal structures lakip man ang nagaparking nga tricycle, motor kag e-bike sa Dalan Lopez Haina sa Barangay 27. Suno kay Maghari sa tion nga mahawanan na sang CLO, ila na ginatugyan sa barangay ang pagmonitor bungod kung basehan ang requirements ng DILG, dapat hindi magbalik ang illegal structures. Nagulat kita guidelines sa DILG, no? Kaya may specifics, gidya nga i-achieve sa clearing. So once the guidelines is out, ginahulat na naman lang, kaya may directive na. Kabahin sa pagpahayag ni City Administrator Pacifico Maghari III. Ginpahayag naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga ang ginaduso nga 600 milyones pesos nga legislative building ang preparasyon sa pagtunga sa Bacolod sa duha ka mga distrito. Suno kay Familiaran sa redistricting bill, iya ginalantaw nga wala na sang debatihan kag iya ginehemplo nga mas dako ang Bacolod sang sa syudad sang Iloilo nga may duta o kun duha ka congressional district. Duha pa ni Familiaran sa tion nga maaprubahan ang hagna, 16 na ang mga pangalagad nga konsihal sa Bacolod. Dugang pa sang Vice Alcalde, kulang sa opisina ang NGC kaangay sa iya conference room sa Vice Mayor's Office nga ginhimo na stock room ka opisina ni Councilor Al Victor Espino nga nagsipak sa iban nga konsihal nga kuntani ini ang nagaserbi nga stock room.
ang pondo sa pagtukod sa sining nga proyekto ang pagkakuhaon sa plano sa syudad nga pag-loan sa bangko. Two districts nga kuan proposal division of Bacolod into two districts daw malitin naman na daw din approve naman na why mga kinanglan debate na kay mas dako patagani compared sa Iloilo. So it's a forthcoming kuan two districts tikinanglan ka ng 16 councilors. Subong gani kulang na din ka-councilor to spiak mo. Supposedly stock room na siyang kuan siyang SP dara kinanglan ka 12-6. Tama, no? 8 plus 8, 16. Nagpangabay ang sangguniang panlunsod sa Bacolod sa mga barangay nga magdesignar sang Barangay Sanitary Inspector o BSI. Inipinaagi sa ginaprobahan nga resolusyon sang SP sa regular session kahapon sang aga. Suno kay Councilor Calao Pentevella, nag-author sang resolusyon kag chair sang Committee on Health, tuyo sang BSI nga mapasangkad ang health and sanitation standards sa ila lugar. Tuyo sang resolusyon nga malikawan ang food and waterborne diseases. Ginpahayag sang konsehal dapat mangin proactive para mapasiguro ang safety sang publiko. Una na nga nag-viral sa social media ang ginaulod nga fried chicken nga nabalon sa isa ka estudyante nga nabakal sang iya iloy sa ambulant vendor sa Libertad Market. Formal nga magabukas sa buong adlaw Nobyembre 23 ang ika-15 nga Negros Island Organic Farmers Festival sa Provincial Capitol Grounds kag South Capitol Road diri sa siyudad sang Bacolod. Keynote speaker sa Mokaywatan si Department of Agriculture Undersecretary for Special Concerns, Engineer Zamzamin Ampatuan. Isaman sa mga ginimbitar kag magapalayag sang message of support si Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Ini nga festival ang ulihi nga ginpatigayon o katapusan ng patigayon sang Nobyembre tuig 2019 apang wala na masundan sang 2020 kag 2021 bangod sa epekto sang COVID-19 pandemic. Una ginlansar ang Negros Island Organic Farmers Festival sang 2006 kag sumong inakabig na bilang longest running organic festival sa pungsod. Ini matapos ang kasugtanan sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental kag Oriental sang 2005 nga himuon ang Negros Island bilang Organic Food Bowl of the Philippines of Asia. Nagbukas kag fully operational na ang pinakauna nga balay silangan sa probinsya sa Negros Occidental. Suno kay Philippine Drug Enforcement Agency Assistant Provincial Officer Agent Bambu, 31 ang ginrekomendar nga ipakustodiya sa balay silangan apang 17 lang ang una ginpasulod bangod ang iba nang nagpositibo pa sa drug test. Sa dugang pa ni Bambu, magatiner sila sa sulod sa isa ka bulan sa diin. Wala ginapanagutan nga bisitahon kay ang syudad na ang bahala sa ila pagkaon. Palayag pa ni Bambu adlaw-adlaw mayara sa nagkalain lang aktibidad agud buligan sila sa reformation. Ginklaro ni Bambu nga ang nasambit nga mga persona ang kalabanan mga pushers ng iligal nga droga kag inendorso sa korte nga magpaidalom sa rehabilitasyon paagi sa balay silangan. Action Radio Philippine Standard Time, 17 minutos ang ligad sa atak na ang alas 7. Congressman Joey Salceda ginpanghiwala nga buslan sa pwesto si Finance Secretary Jokno. Samtang 4Ps nga programa kinahanglan sang fine-tuning suno kay DSWD Secretary Erwin Tulfo. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ongkis anak, ano nang nauya ako mangulam. Morning dra kay Veronica Santillan Manukan, kay Teresita Batik-Batik Suela, no? Good morning man. Kay Raner Aldo. Shout out lang kuno sa iyang paki-shout out lang sa akin na nagakaon subong para eskwela sa Bantayan Island. Ano? I-shout out mo lang siya kuno sa tagakaon siya. Okay. Shout out kay Raner Aldo Samtang kumakain habang naghahanda para sa eskwela. Sige. Okay. Mayroon na nga pag ano Ang kwan bala tong Kaon. krongtep to bala action doors sa ang pinakakuan niya gid sina is ano ganito? Krongtep Mahanakhon. Muna siya meaning the Great City of Angels. Pero may ara pag ginalawig gina siya action boy katama. May nalantaw ko na nga video mong. Oo. Basta daw may sugpon pag gina siya. Ang Great City of Angels. Oo, tas do ka basta Basta i-search kung mo Great City of Angels in Thailand. Una. Sugpo na lang. Kala ka ba? Sa Thai language sila yung krongtep gid pa nawag sa krongtep. Hindi thep tep. Amo na ganaga ka-amaze gina kuno sila action boy basta maggamiton mo ang Bangkok? krongtep. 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 You're from Krongtep? Nakama na. Ambot nga nag-Bangkok na yaman. Sa Santol gani. Kalain man. MJ Season, Michael John Season from Chateau Elise, Paranaque. Cyril Poblador from Totorillo, Chile. Ote. Dito sa Chile, Chile Medyo siya. makahang-kahang ni saya. Bongga. Kangga. Sa Totorillo, Chile. Cyril Poblador. Ara kada sa amigo, ano niya ang Bangkok, Thonburi si Mahasamot. Ervin Bayadog, morning man, galanta balita sa agaw po sa amigo niya sa Bantog, kag family Bayadog. Ara gyapon si Ating, kag si Dennis Richard Tibor Roma. Ma'am Vanessa Mayo, ara naman sa party bus. Pero Ay, niya ka birthday, party bus sa si 41st. Mamba, no? Sana Kada dumduman ko to kada Wednesday na siya mo. Ga party bus. Basta gano'n siya ga-relax. Ako Kaya bala- bala kaya, di ba, life is short. Ako Blackson Doors, magkuhan ko bala magdaog ko sa luto kay mabakal ko party bus. Oo. Dason ka mo lang ya party da. Dami lang party-party. Ako lang yan, oo. Di ka mabakal. Sa di nga bligya Di ka bligya Hindi ka baka kay Tita Oli. Sino uli? Olive. Uy, Oli lang na yan. Olive man. Oli. Kaga morning na good evening o good evening kay Dr. Matt Mayo, ano? Ara na sila sa kapihan ni Chuna ni Kagawa Dimbong, Gawa Dimbong mga agada. Kag si Yes, Kap good Bito. morning. Morning, sige. Kaya... Mary Ann. Mhm. Valencia Ecraela. Good morning. Ara man si Manino yung Michael Jun Season. Nakabalik. Nakabalik Ara na na siya. siya, oo. Ara na siya sa Chateau Elise. Kag happy birthday kuno kay Happy Hison. Sa nga Barak Santanville. Happy birthday, Happy happy. birthday. Happy birthday, happy. Ano na siya kanan, da? Happy birthday, happy. Happy birthday, happy. Grabe, no? Happy birthday. Happy birthday. Happy. Yes. Aryo, krongtep, mahanakhon, amor, rata na kusin, mahintara, ayuthaya. Mahadlok, mera pa? So, Mahadilo. amo ginangalan sa kung action boy. Lawig-lawig ko, mera Amo po. na- amo na Sige, ngalan standby sa- na. Oh. Kag sa ato naman
Enterprise. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita nasyonal, gayon panghiwala naman ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda ang balita nga buslan niya sa pwesto si Finance Secretary Benjamin Diokno. Sa report sa website nga bilyonaryo, yara sa top list ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Salceda nga ibulos kay Diokno. Magluwas kay Salceda, ginapilian man sang Presidente sanday anay Senator Mar Rojas kag anay Defense Secretary Gibo Chidoro. Suno kay Salceda, suod niya nga abyan si Diokno kamanugay na niya ini nga nakaupod sa trabaho. Duga pa ni Salceda, anuman ang nagalap nga balita angon sa appointment sa Department of Finance, ina espekulasyon gid lamang. Ginpahayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nga epektibong programa nga 4Ps pero kinahanglan ini nga ma-fine-tuned. Ang 4Ps ang isa ka anti-poverty program nga nagahatag sang bulig pinensya sa mapigado nga pamilya. Sa hearing sa Commission on Appointments, Labor, Employment, Social Welfare kag Migrant Workers Panel, ginpamangkot ni Senator Risa Hontiveros si Tulfo sa iyang assessment sa programa. Sunod kay Tulfo para sa iya kinahanglan nga ma-review ang 4Ps kung ini ang epektibo. Ginakasubo ni Tulfo nga may mga benepisyaryo nga ginaabusa ang ginahatag nga cash grant paagi sa pagpanahor. Madumduman sa reports ng Commission on Audit, 90% sa mga 4Ps households ang nagapabilin nga pigado. Gin-defer naman sa Commission on Appointments ang deliberasyon sa ad interim appointment ni Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo. Sa hearing, ginpamangkot ni Caloocan Representative Oscar Malapitan si Tulfo kung gin-renounce ni ang iyang Filipino citizenship sa mag-intra sa United States Army sa itong 1988. Desad rin ang kabay si Tulfo kung pwede ni makasabat sa panel pagi sa executive session, bagay nga ginsugdan sang CA panel. Apang antes sila makalambot sa executive session, may pasigunda nga pamangkot si Sagip Representative Rodante Marcoleta sa pamangkot ni Malapitan angot sa citizenship ni Tulfo subong man ang conviction ni sang DSWD Secretary sa Pasay Regional Trial Court. Bilang sabat ginpahayag ni Tulfo nga na-convict ini sang 4 ka counts ang libel kay iya ginpasaka ang kaso sa Court of Appeals. Sunod kay Marcoleta, ang libel isa ini kasala nga naga-involve sa moral turpitude nga mahimo ma-disqualify sa persona nga nagauyat sa anuman nga posisyon sa gobyerno. Sa isa ka interview, klaro naman ni Tulfo nga ang citizenship issue wala sa koneksyon sa enlistment sa US Army, apang napamalibad kung ano ang rason nga nangin isa siya kay US citizen. May angot sa libel cases, ginpahayag ni Tulfo nga ginatalakay pa sa CA panel kung applicable man sa appointive position ang pagsulundan sa moral turpitude. Magahimo sang whitelist kag blacklist ang mga recruitment agencies ng Department of Migrant Workers kadungan sang liwat nga pagbukas sang deployment sa Kingdom of Saudi Arabia kon KSA. Sa public briefing ginpahayag ni DMW Undersecretary Hans Leo Kakdak nga tugutan lamang nga mag-recruit sang mga overseas Filipino workers sa mga whitelisted agencies. Suro kay Kakdak maga-deploy man sang unang nga batch sa mga OFW sa KSA nga isa sa kapagbag-o nga ginhimo matapos kakaso ng Pilipinas ang deployment ban sa pagpadala sa mga trabahante sa KSA sa Nobyembre 7. Madumduman ginpatuman ang deployment ban sa mga household service workers sa KSA bawod sa wala na bayaran nga sweldo sa mga OFW sa Saudi Arabia. Nag-ibuwal naman ang grupo sa mga mangingisda sa plano sa Estados Unidos nga magpatindog sang bagong nga pasilidad sa mga kampo sa mga soldado, bagay nga paghingalit sa ila problema sa West Philippine Sea nga ginaangkon sang China. Naibaluan nga yari sa pungsod si US Vice President Kamala Harris nga ginanunsyo ang pagtumod sa mga bagong lugar nga pwede patindugan sa pasilidad sa Estados Unidos angot sa kontrobersyal nga Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Suno kay Harris, de facto military bases ini sa mga dumuluong bisan nga may soberenya na ang Pilipinas. Ginpahayag sa pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya ng Pilipinas o kon pamalakaya, bisan Chinese o kon tropa sa mga Amerikano man, ila ginapamatukan anuman nga military intervention nga makahalit sang sovereign rights kag territorial integrity. Magarekomendar ang Department of Health ang DOH sang bagong alert system nga magaserbe bilang warning signal sa publiko sa karon nga naghalog na ang COVID-19 restrictions sa Pilipinas. Sa press conference ginpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Verriere nga ang karon nga alert level system ginabase pa sa risk case classification kag healthcare utilization rate sang isa ka lugar. Suro kay Verriere magapresentar ang DOH sa pagsapol sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o kun IATF sa December 5 sang
revised alert level system, may kaanggid sa tropical cyclone warning system sang Pag-asa. Patag ni Verriere sa idalom sa ginaduso nga new alert system, hindi na kinahanglan magpahibalo sa gobyerno angot sa restrictions sa isa ka lugar o kung ano man ang kinahanglan nga sundon bilang safety protocols batok sa COVID-19. Nagapati naman si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga hindi culturally ready ang Pilipinas kung same-sex marriage ang paghahambalan. Ginatudlo ni Remulla ang Kongreso nga pwede magpasar sang legislasyon angot dire kag mangin pulisa na sang pungsod kung batunon ini kung hindi. Sunod naman kay Justice Undersecretary Raul Vasquez, hugot nga ginakondinar sa pungsod ang rekomendasyon sa pila ka member states sa United Nations sa Human Rights Council nga himuon legal ang abortion kag divorce pati na ang sexual orientation, gender identity kag expression equality bill. Pila ini sa mga dapat i-reject tungod sa national identity, religious belief kag cultural tradition sa Pilipinas. Dugang sang DOJ, nakabaton sila sang 200 ka naglain-lain nga rekomendasyon kadungan sang Universal Periodic Review. Isa ini ka peer review mechanism sa United Nations Human Rights Council. Magapatigayon sang 3 ka adlaw nga COVID-19 vaccination drive sa bugos nga pungsod sumabot nga bulan sa Disyembre para mapasaka ang booster uptake kag inoculation rate sa mga kabataan nga Pinoy. Ginanunsyo ni Department of Health ug DOH Officer in Charge Maria Rosario Verriere ang ila kampanya nagasiling nga ila iprioridad ang mga kabataan nga nag-edad sang 5 tub 11 anyos kag ang mga magabaton pa sa una nga booster shot. Sulo kay Verriere sa press conference himuon ang bakunang bayan sa maabot nga Disyembre 5 tub 7 sa bugos nga pungsod. Dugang pagi na pabaskog sa gobyerno ang koordinasyon sa iban pang organisasyon kag stakeholders para sa Chinese community, malls, fast food restaurants kag mga pribado nga doktor sa pag-inganyo sa ilang pasyente nga magpabakuna sa tion sa ilang pagbisita sa ilatag sa kaklinika. Base sa datos ng DOH, 73.7 milyones na ka mga Pilipino ang fully vaccinated kontra COVID-19, samtang 20.9 milyones naman ka individual ang nakabato na sa ila booster shot. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Ang ato na kapauna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-action, Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon. Sige. Ari nga Action Doors na basahon ko bilang to ang kuan gid kompleto nga ngalan sige, basaha ang original name sa Bangkok kay basahon ko ang English niya. Alin na kay Solama Barnatsa no. Krong tep mahanakon amon ratanakusin mahintara ayutaya mahadilok pop no parat
Ratchatani Borirom Udom Ratchaniwat Mahasartan Amon Piuman Awatan Satit Sakatatiya Wilson Nukam Prasit. Na. Amo na kumpleto nga. Amo na ngalan sa una sang Bangkok Action Boy. Tino? Lawig-lawig na yan. Oo, te. Di ka makadto. Dito kayo makadto ya sa... Magsulat ka sa imo nga mga kuan bala, mga biodata bla. Oh, nan. Di ka ano Ang switch. meaning naman sa English na Action Boy, the city of angels, the great city, the eternal jewel city, the impregnable city of God Indra, the grand capital of the world endowed with 9 precious gems, the happy city, abounding in an enormous royal palace that resembles the heavenly abode where reigns and reincarnated God, a city given by Indra and built by Vishnu Karma. Te? Ano na? Lawig-lawig, no? Di ka makadto sa the city of angels na. Di ka makadto sa Krongtep manako. Pero gin pa shorten na siya sa Krongtep nga mo ng City of Angels. Kagasa sa uli nga Bangkok na. Abi mo kung maglakat ka to be, sa muna ka lugar, kag makutong ka kung di ka makadto, nakaabot ka na sa lugar, ay ka makatapos ang bal mo sa lugar. Araw-araw. Katala. Nakaabot ka na sa lugar, ay mo matapos ang bal, ay mo kalantuan. Nan. Lawig, no? Sirti, no? So, may lang nga na desisyonan manila nga islan. Dennis Nuestro, good morning man. Kay Ana Bais Dulyoso, watching live dala sa Barangay Tangob. Si Raner Aldo, maing agada sa Santa Fe, Bantayan Island. Nabinagid kay Fernando Tibay. Good morning. Si Virgil Ligaspi Coloso, morning man. Kay Cielo Billones Arevalo. Uy, Dala good sa E. morning. Lopez. Lito Dayap, Alex Montesa, Nonito Novero. Sa Granville 1, Mansilingan, upod sa wife niya si Helen, kag bata ka si John Elmore. Good morning. Rochelle Fulencio Susana, good morning man sa imo. Okay, sige. Kag kay Ana Sinoro, ara sa gyapon, aga Ara pamati sa sa gyapon. gyapon. Thank you so tatya. much. Oo, way gontat. Kaysa tanan nga mga katapod na sa Energy Fans Club, ano? Sino na si Baby? Si Dennis daw siya man ang Siya man ano, na? ang ngalan da nga ang ano na ang nickname nga baby siya na. Good morning da sa kay prima ko da kuana, Lorena Duran. Dira sa Dan Duran Eatery sa may kuan bala sa may Valladolid. Oo. Good morning lang dira sa inyo Dan Duran Eatery. Morning dira sa inyo kag why na dabi si Jen Ignacio sa kuan mo? Sa tupad na ablano nga tupad na daman daw basta daw mga kalanaan man Away na siya sa buong. So isa na nabilin? Ano man? Hindi why na si Jen Ignacio dabla nag-ubra. Abi ko ay na. Ara pa gapon nang daw kalanaan na da. Gato bangay lang na sila. Hindi gato paray. Gato paray lang sa gato bangay. Way pa nagsaylo, way pa nagsaylo. Kapag sa'yo sa tupak na dalan. Kalain. Mari-open pag ni si Prima nag-close, Lorena. Nag-close siya. Sa 25 mari-open siya. Tanawon. Standby na sa mga balita o kuntugang nga mga balita. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang... The Philippine Standard Time, las 7:39. Kag sa detalye balita international, gindeklara ni Saudi Arabian King Salman nga national holiday subong adlaw sa Miyerkules sa ilang pungsod matapos ang pagdaog nila batong sa Argentina sa score nga 2-1 sa damlag lang nagbukas nga FIFA World Cup. Base sa mando sang hari wala sang trabaho ang tanan nga empleyado sa tanan nga pampubliko ug pribado nga sektor amuman sa tanan nga eskwelahan. Sigin patigan nga hampa nakahimo sang goal si Argentina captain Lionel Messi apang gilayon ginsundan ng Sali Al-Sheri kag Salem Al-Dawsari sang Saudi.
Ginpangunahan ni Crown Prince Mohammed bin Salman ang pagselebra sa nga dala nga magdaog ang Saudi Arabia kag mahimo ang historic upset sa patag sang FIFA World Cup. Sa patag sang negosyo naman, ginapahayag sa Mega World nga magapatukod sila sa ginatawag Iconic Hotel sa sulod sang 34 hektaryas nga the Upper East nga Township diri sa siyudad sa Bacolod. Aning 12 kapanalagan nga Kingsford Hotel Bacolod nga mahamtang ini sa tunga sang 4 ka mga residential condominium towers sang 1 Regis, 2 Regis, 1 Manhattan kag Herald Park Suites. Maga-feature ini sang unique kag iconic design nga nagablend sa moderno nga glass architecture kag may podium nga makakita sa nga ginatawag nga neo-classical architecture. Ang ining bagong hotel magatanyag sang kapin 300 ka mga kwarto nga may naglain-lain nga room categories halin sa twin o kag queen deluxe rooms, ang junior suites kag specially abled suites, executive suites kag curated presidential suite nga masubra sa 100 square meters ang kadakuon. Ang tanang kwarto equipped ini sa electronic keycard system. Ang ining hotel ang paggastuhan sa kapin sa 2 ka bilyon ka pesos. Sa foreign currency exchange rate sa ang US dollar 57 pesos kag 37 sentimos, ang Singapore dollar 41 pesos kag 63 sentimos, samtang ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 34 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, naghakot sa award ang superstar singer nga si Taylor Swift sa bago lang natapos ng American Music Awards. Mayara sa anong ka-award ini nga nakuha kalakip ng Artist of the Year, Favorite Pop Album, Country Album, kag video para sa recordings ng 2012 record. Ginpierde sini sa Artist of the Year sanday Beyonce, Harry Styles, The Weeknd, Drake, Adele kag Bad Bunny. Nakahimo man ini sang record mayara sang kabilugan nga 40 ka awards ang nakuha sa American Music Awards. Ginpasalamatan sa 32 anyos nga singer ang iya nga fans buwan sa padayon nga pagsuporta sa iya nga musika. Sa balita naman sa padagsang sports, ginpierde sang defending champion nga France ang Australia sa score nga 4-1 sa Group D sang FIFA World Cup nga ginapatigan karon dito sa Qatar. Una na nga naka-record sang goal si Craig Goodwin sa Australia sa sulod sa ika-9 pa lamang nga minutos. Pag-abot naman sa ika-26 nga minutos, nagbalos ang France pagi kay Adrien Rabiot. Matapos ang 5 ka minutos, napasunod sang striker nga si Oliver Giroud ang goal nga naghatag sila sang 2-1 nga avanse. Sa second half, dominado na sang France ang hampang. Matapos ang pila ka attempt, napasulod naman ni French forward Kylian Mbappe ang goal sa sulod sang 67 minutes ang hampang. Kag na-record ang 3-1 nga score. Liwa nakasulod sang goal si Giroud pagkaligad sa 3 ka minuto kag napataas sa 4-1 ang ila sining nga avanse. Bangod sa 3 ka punto sa pagdaog, yara sa unang ka pwesto sa Group D ang France. Madumdumang nagkampiyon ang France ang 2018 World Cup sang ginpierde nila ang Croatia sa score nga 4-2 sa ginpatigaon nga hampang dito sa Russia. Balita espesyal! Energy Action Boy! Yes. Good morning! Morning! Kagapi wa Hump Day. Happy Hump Day, sa America. Kung sa America, manatong ilang kung Wednesday ka, Happy Hump Day. Kaya ito niya wala diya. Kung Wednesday ka, kung Wednesday. Kundriya. Wala diya sa Pilipinas. Sa aton yan. Hump Day magluwas lang guro kung Ash Wednesday. Layo na Ash Wednesday. Layo na si Ash Wednesday. Wala na magluwas lang guro. Kaya di ba every Wednesday to sila, pwede mo yung makakamba kaya Happy Hump Day. Hindi sa ato yan, kada Ash Wednesday lang ito. O kung Miyerkules Santo lang ito na guro, makalain tawag sa aton yung Miyerkules. Kaya Miyerkules, gini Action Boy. Bisan dang himuon mo. Okay? Jean Sulgon, morning dra sa may Valladolid. Isa pag ka Jean Alvarez. Good morning sa Bacolod nga. Good morning Bacolod sila nga. Jean Buerom. Ano sa mga Jean Buerom, Jean Alvarez, Jean Sulgon. Good morning. Sino pag Jean Ignacio. Yes. Basta mga Jean, morning. Jean Kabato? Jean Kabato. Jean Kabato ba? Kaya sa Gapalog. Inakalimtan mo nagapadala si mo sa una. Grace Orance. Nang limtan ko nagapalod permisi mo. Gani na naman.
Rave Flores Marioga, morning man. Sige. Happy birthday, Action Boy, ha? Kay Miss Chona Gushalco. Yes, Teacher ko, Miss Chona, happy birthday. Yes. Presidente sang Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, Negros Occidental Chapter. Good morning Happy and birthday man kay Toto GR. Ay, oo. Eric Jr. ba? JR Magbanwa. Makigan pa ko na Happy Action birthday. Eric. Ha? Kag ni Miss Nona, kung di ko Laban. lang kamyawan. May dala to sila karon pagkadto di niya ibili na ng kuno ibili na kay Dorel na. Ibili na para si mo bala kay ti daw malipatan por ti daw okay na to niya. Rektal ana lang kay ana okay na to. Oo. Talain. Siling galing ni Action Eric sa Sabado na lang Tingbon. ko. Tingbon. Mainom kag malitsyon. Tingbon kay kwan si Inday Norica. Madibu naman niya sa Madibu naman sa Friday. May mga lagi dyan, mga soltero, Soltero, nagidyan dalaga, ang ilang ang mga kabataan. Sini. Lagko pa sila mga maninay. Ano mo na? Di away kay si Norica maninay na si Shelly Carman mo. Oo, taas pa sa? Taas. Alas, ano namin mo? Ala, Miss Sally. Kabati ka to, Miss. Alain. Ngayon ka lain na. Wala lang. It's the Sana truth. namin mo. It's The truth may heart, but it is the truth. Di ba? Kaya baga nila truth will set you free. Yes, set you free. Hindi mo lang. Correct. Felicula Calzado Sosa. Good morning. Ano sa ngalan yun, no? Felicula. Ang iayo ni Guro si Feli. Si Feli. Oo. Alam mo magkula. Ang ganit. Kula yung paste na yan. May kula ka na. Felicula Calzado Sosa. Si Trice Jordan. Good morning, man. Kung Jordan man basta. Ti si Jocelyn Balahadya. Watching from Tanza, Cavite. Yes. Yeah, dako da Jocelyn Song Comedia. Good morning man sa imo. Sige. Good morning. Okay. Sige na tamyo tanan nga may birthday kag ano pa gida? Wedding anniversary pa gida. Nag-celebrate sa inyo dang anniversaryo. May nanda nga pag Si Miss Dolores Miranda, morning dra, no? Yes. Good morning, Miss Dolores. Okay. Sige. So diri kita sa aton balita, Special Action Boy. Okay, ano ganito? Ining mama swerte kag malas nga kolor sang wallet. Uy. Yeah. I-check niyo da. Actually, Feng Shui. Feng Shui ni siya, Action Boy. Ha? Feng Shui. Basa niya sa Feng Shui. Feng Shui. Feng Shui. Feng Shui. Feng Shui. Feng Shui na lang. Sige. So, ilang taon magdakarang wallet mo. Tapos lang nato di. Ako daw wala makukaliwat wallet. Kung na daw, black lang siya. Sige. Timayo kay black yun yung pinakauna. Black. Ang Black Action Boy, super open. Ang Black Action Boy na belong siya sa maswerte. Siling. Kita mo lang kagapaubusan. Wallet ko, tungkol na swerte. Swerte. Kaya dumdum ka nga sa una, may ang wallet na maswerte. Meron na. Ano sa una? Ano siya man? Meron na sa una nga ang wallet na maswerte. Brand asangin na nga hindi ko lang maglawago ng brand, pero mo na sa lawaga, para makabayad ka. Ang wallet na maswerte, amo na siya. Nagtilaw man ko. Do ka tagline nila? Tagline nila. Sa ilang galing ka. Butang tabi ang ngalan sa ilang wallet ni Dorel. Dorel, ang wallet na maswerte. Pwede no. Tay mo yala naman mo Dorel, ang babaeng maswerte. Correct. And blessed. Hindi man sa nga Dorel, ang babaeng paswerte. Paswerte. Kalain sa paswerte. O kung ang babae na swertihan. Kalain mo na sa swertihan yan. So, dapat maswerte. Or ang babaeng blessed. Babaeng blessed. So, una Action Boy, black. Si Trice Jo, araw agin comment. Actually, kabalo ko na Trice, galing kaya hindi ko lang balawago. Kaya sisukton ko di blaw. Kaya may ano na siya. Kaya man ko na sa malit na maswerte, galing hindi ko lang malawag ng brand, kaya masisukton ko di blaw. Woodline na. Yes, okay. Amo na siya. Amo na siya ginalawag, yeah. Nga wallet. Sige. So, una ko Action Boy, black nga color sang wallet. Black, okay. Kaya ang color black ko Action Boy, nag-symbolize na siya ko Action Boy sang water element. Water element? Kaya ang... water daw, hindi mo na black. Element tiyan mo man din kabutang. Tika na daw. Kalay, maguro sang charcoal element. Wala maguro sang una, no? Kalay. So, amo na siya Action Boy. Ang black ko,
naga-symbolize siya sang kasaganahan kag prosperidad, action boy, prosperity. Kabuganaan. Oo, kabuganaan ang kasaganahan. Bugana. Bugana, oo. So, siya, kung luyag mo kuno nga ma-promote, kag mag-improve kuno imo nga life, action boys, imo career, pilion nimo ang black nga wallet. Siyempre, kung ma-improve bali mo career, kung mag-improve duga nga, sweldo. Duga nga dati. Mas ma-improve ko pag sa ina nga kuan mo. Ina nga mo siling ka para nga ma-promote ka ng land black imo wallet. Para nga ma-promote ka, gaan mo black wallet ang boss mo. Ay, kungga ka very brainy. Yung very sip-sip na yan mo? Very, sige lang. Kapag gamita, walang peace na lang. Very peace. Gaan mo na lang siya. So, idea sa para sa December nga gift. Pwede sa black wallet. Para sa promote. Hindi black wallet, hambal daw. Kung may black wallet ka, para sa promote ka. Ihatag ang black wallet na may unod. May unod. Harap pa ng 13th month mo, hatag sa boss mo. Kung kasi maduklan ka sa imong asawa. At least na-promote ka. Ay, kala. Hindi mo kina-promote man ta. Amo na. Na-promote ka sa second floor. Tigita ka lang sa first floor, di pa nilo. Yan tulong dito ka na sa second floor. Tumuging gaano ka wallet, promote na ka. Di ka gani na sign sa niya sa first floor ko, sir, kaya paninlo, sir. Sige, promote ka na niya. Ay, salamat, sir. Din ko, sir, niya sa second floor ka naman. Hala, So, next action boy, ang mga brown naman yung wallet. Brown, amo na pamangkot ni... May pamangkot din kang brown eh. Romel Baydal. Romel Baydal, ang brown yung wallet naman Baydal. Romel, galing. sorry. 2 minutes. Nabilong na... Duwa. Nabilong naman siya sa maswerte man yung wallet. Kayang color brown, naga-symbolize siya sang earth element. Earth element. So, kung luyag mo kunong madugangan ang imo kunong nga savings, mas mayo kuno mo nang pilion mo kunong nga wallet. Okay. Perte, no? Brown or black, Brown or black. Basta may mga element gali sang earth kag water, okay na siya. So, next meron pa gid. Green naman or dark green nga color sang wallet. Ang naga-symbolize naman ang action boy sang wood element naman. Di sa feng shui ko action boy, swerte ni siya, o nabilon siya sa swerte nga wallet. Kay man action boy, do ka, siyempre sa inyo balay, di ba ganun comment sang feng shui nga may green ka mo dapat nga color. Amo na may mga tanong mo na sila. Okay lang guro sa inyo yung mga babae, no? No. Ang lalaki, guro ka lang, ayaw na pag-kuha siyang wallet. Sa green ako. Taguon lang eh. Taguon. May wood. Green na yung wallet mo. May wood element niya. Yan, wag gusto explain. So, tara ka lang pilyan. Ilay ko sa lalaki no, pagkuha siyang wallet niya. Green ang color. May harap na ginabligyan nga wallet nga green ang color sa lalaki. Sa lalaki ba yan? Di may hara guro eh. May hara mang guro Pero kalaban, ang kita brown and black lang. Brown and black lang na yan. So, hara na nasimo. Pero I think may green ginaya. Hara gina may pink gani. Nga green ang wallet mo. Ginapareho ko lang sa akong brief. Sorter, no? Ang wallet mo green na color. May stripe pa nga puti. Ka-very stripes. So, amo na siya action boy. Di ba kung mabutang ka green nga element sa imo nga balay, di ba? Duga dala na siya sang positive energy. Imagine mo na lang kung sa imo naman yung wallet, green, di mag-aabot ko ng madamong opportunity nga mahimo ko sa imo nga income. Okay. Advisable ni bala ko ng green wallet labi na sa mga negosyante. Nag-online. Nag-online. Kasi hindi online. Online. Mga negosyante, ilisi nyo na ng wallet nyo color green. Kaya very advisable sa inyo. Pero, likawan mo kuno action boy ang light green nga wallet. Avocado green. Avocado. Nabilong siguro sa light, no? Kaya doon kasanag siya. Pero bayo mo niya, hindi mo niya wallet. Kaya ang light green collection boy, dugagwa sulod lang kwarta mo. Doon mo na
imo sa blackout. Damo din ka blanga gwa sulod mo ni sa black ko to daw. Di abi ko ano. Basta sa una yellow green ang imo nga wallet, nag-black na. Basi nag-black lang ni sa kadugayon na. Basi bala kon mga light green ni sa sangunaw. Nga kadto gwa sulod na din kwarta. Mas mayo na lang na may gagwa sulod sa wala na gid. Wala may gasulod Oo, gid. sa may Puro gasulod. gwa lang tanan. Oo. Paano nga gwa ko? Tara na dugay magagwa ko. Di gwa man ni ako ni magwa naman ni. Gwa naman siya. So, next action boy, yellow. Yellow. Nabilong na siya gapon sa swerte, action boy, yellow. Kay any similar shades action boy, kagay isang mustard, pastel yellow, pwede na siya. Okay? Kaya ang color nga yellow action boy, nag-symbolize naman ko ng metal element. Okay. Manami ni ko no, para hindi ka madulaan gid sang kwarta, kag maga-improve ang imo iya nga kabuhi. Kay color yellow. Oy, basi kibot na ako bas yellow ng wallet mo. Hindi ka madulaan kwarta. Hindi ka madulaan kwarta. Wala na ko madulang wallet. Ay, tiya mo. Di mo ti tsakto man ang ambal. Ni mo dula man tok sundors, anong dula si imong wallet kun ti wallet man tong nadula ya. Oo. Hindi man ang kwarta. Correct. Pagalig tayo totong kwarta mo, ti propesta wallet ang nadula. Lain niya nga ang wallet mo, ara gyapon ang kwarta mo dula. Ano ni hambal niya no? Sino? Ano ni? Si Jocelyn sa komedya. Sa una? Nagdawag siguro sa MBC milyones sa una. 30,000. 30,000. Pwerte, Kita no? mo, bago na siya nagpabalo ya sa una pa sa gilid daog. Ti ko sila hindi ka nakapabrato kay dugay na to ya. Ano man si hada ko man. So, next action boy, and the last na lang. Din lang ta sa hindi swerte nga color sang wallet. Ano lang hindi swerte? Red action boy. Red? Oo. Ti swerte man to kay Jocelyn, nagdawag man siya. Ang butsi yan. Basta yung bugos. Hindi So, ako na kabot action boy. Red action boy. Kay, nag-symbolize siya kuno sang fire element. Ang fire element ko action boy, of course, nagpatimaan sang pagkasunog. Butsi nga, masunog lang yung kwarta. Tikita mo, 30K away nabilin. Kinasunog na dahil. Maala na kasi sa masunog ang wallet mo. Ngara pa sa bulsa mo. No? Alain ba? Lain ko rin masunog wallet mo. Di alam mo asubuli mo, no? Anak lain. Tingin lalaki ka mo, haradang kwan ba? Haradang wallet. Masunog ang wallet mo. Ngara pa sa bulsa mo. Ano mga gasong buli mo na mo yaman? Di kaya gaso na sa masunog. Di ba mo kung masunog? Di aso? Alam mo, gaso mo buli oh. Ay, wallet ko na. Kay Red. Una. Ti ko red ko nung bulay mo wallet action boy pirmi ka kuno wala kwarta. Hala. Ay gila. Hala, mo ni man. Lan taon tabi ko ron ang wallet ni Action Eden be. Ang kolor. Kaya pirmi mo na sa may kwarta ba? Pirmi na siya may kwarta ya. Hindi ko magpati kun do may amot ko may red na sa nga wallet. Arte no? Kay fire element ko naman tiga kasunog ko no. Kasunog. Managala. Sige. Sige, ate mo na. Ay sama lang gali ang kolor nga daw ka di malas gid. Isa man lang. Gusto mo tuwagan. Tidas naman adlaw. Gali mo gulo. Sa mga usually mga babae na ang mga line color. Ay, ang bali action Eric, wala sa kolor sang wallet. Importante may unod perme pare sang wallet ni action boy. Ay. Tama. Pero gawa sulod gan eh. Bisita ba? Bisita lang sa. Sana all, no? Kasi mut lang gani. Kasi. Uy, sa gani ka tiner. Uy, gidya. Uy, ka tiner kasi mut lang. Oo. Doga, ano lang siya yan? Ginawa mo na nga welcome sa iya. Daw ay sa iya, hindi ma-feel ang hospitality mo bla. Hospitality. Masimot na sa kadali kang magwa. Kung sa ano pa action boy, kung sa gaparenta pa room transient lang siya. Nag-transient lang siya sa mga wallet. Mas mayon ning wallet ko kay sa Action Direct. Si Action Direct daw hindi gitanto ang unod sang wallet. Kaya to sa kadiro mo. Ato sa kahadiro. Ato sa kadiro. Bikoro sa baboy daw. Hindi ato sa kadiro. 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 Kita mo may kadiro ta siya. Oo eh. Amo na da. May mga combination na da. Amo na discover yun yung combination. Oo. Di magluwas pag nasa iya nga piggy bank da. Ala, may piggy bank line pag ina. Ang piggy bank ya. Ang kadiro aron dako. Ang dako gidya. Tino. Iya nga piggy bank na dani sa kalibo nagnasulod ya. Gabay kadadlaw yung butang sa tag 3 ka 1,000 ba? Tatlo. Imagine 3 ka sa kadadlaw. Kung medyo madawa-dawa tag 7. Super easy mo. Ano na batayan kung ginapag-butang sa. Ala. Kita ko na sa mga napilo-pilo yung mo no. Siya tag 3,000. So hindi na lang siya makibot kung buka ng iya nga magabot siya. Ay, baboy. Hindi siya makibot. Oo.
Siguro doon talagang baboy, wala ASF. African soy. Vicente Escobar, good morning dira sa Sepso. Moises Padilla, shout out nila sa kay S. Mama Jerry kag Bro Villar. Miss Georgia, drive mo nung katawa man no. Oy, halong-halong ta Miss G. Kagawad Ulay Balahon, mag-aga dira sa imo sa Kabog, Pasko ka Ulay. Jocelyn, morning. Intay Blasa, unahan ko na sa kadaan. Si Miss Georgia, hala, isla niya yung wallet kay Red wala. Hala, sige, agad Miss G. Kita mo, yung kalagas sa Central Tanong ta Market. kay basi kon LV lang iya nga wallet, bala yata kasi mo na kung daw Islandia na. Okay ka lang baton ka? Red? Hindi ka? No, duwa. Duwa lang ala. Sige. Mga ka-aksyon na standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Classmate ko na kalila Lane Grace Ibarra. Good morning sa imo. Ang inyo din news team. Action Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.